Gideklara sa natukod nga School Drug Watch Committee ang tagsa ka mga eskwelahan sa probinsya sang Iloilo nga nasaad sa Division Memorandum sang Schools Division Office sa kon SDO Iloilo. Sa interview sang K5 News FM kay Dr. Ernesto Cervellon Jr., Schools Division Superintendent sang nasambit nga talatapan, iniman ang bilang suporta sa drug-free workplace policy sang Department of Education na kon DepEd. Dugang pa, lakip sa responsibilidad sa nasambit nga komitiba among pagmonitor sa mga personnel lakip man sa mga estudyante, pagpatigayon sang anti-drug advocacy kag pag-report sa Division Office. Pahayag pa sang natungdan, kinahanglan sang bulig sang komunidad, ilabi na sa mga ginikanan sa nasambit nga kampanya. Nahibaluan nga sa tong Setyembre 3, may grade 9 student nga nakuhaan sang illegal nga droga sa Media Cine sa Banwa sang Haniway. Yari ang kabahin sang payag ni Cervellon. Reminder lang natin sila sa aton school heads nga to take seriously ang implementation ng aton mga programs against illegal drugs activities. First and the last game. Kahit hindi man mo na control pila man lang man lang ka oras kita ang actual engagement sa aton mga teacher sa aton mga estudyante. So sa 24 hours man lang so ang 18 hours sila sa ila man sila nga mga komunidad kag mga panimalay. Natala na naman nga ipaidalom sa psychological first aid ang mga estudyante nga involved sa nasambit kay insidente. Report nagikan sa DepEd Iloilo. Ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.